Video sang tatlo ka tuig nga bata nga nagadulong sang bulak sa pansyon sang iya amay, nagtandog sang balatsyagon sang netizens. Istorya sa likod sang viral video aton tukibon. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Viral karon sa social media ang video sang tatlo ka tuig nga si Asher, samtang excited nga mabisita ang pansyon sang iya nagtaliwan nga amay sa Pilar Capiz. Sunod sa uploader nga si Vicky, ang iloy ni Asher. Malapit gid sa iya amay ang bata. Sang buhi pa ini, nakaandan sini nga magpalambing kag magsugata gid sa iya papa pagkatapos ng bilog nga adlaw nga pagtrabaho. Kasakit man akong buot, ma'am, kay syempre nga daan. Sang buhi pa niya si papa niya, inang amo ginasa magsugata kay papa niya, excited ginasa kapag ginasa. Para kay Vicky, hindi mahapos si paintindi sa isa ka bata ang natabo nga aksidente nga gintunaan sang kamatayon sang iya amay. Amukon nga masakit man para sa iya nga mabatian ang pagkahidlaw kag pagpangita sang iya bata sa iya sinipapa. May time man nga naghambal sa muna nga wala na ko papa, sige niya. Ginbayaan ako ni papa, hindi na ako love ni papa, nakakita ginhambal niya man na, ma'am. Hindi man mapungga ni Vicky nga magbatsyag sang kasubo, apang kinahanglan man sini kuno magpakabakod. Subo nga, every time nga pagkita ko ito atong video, pabalik-balik ko na ganit walang tao, ma'am. Kasakitan gid ako kay syempre sadto taga-sugata niya kay papa niya, ara gid si papa niya ginakugos siya, pero subong amo na picture na lang ni papa niya ang iya masugata. Sa piyak sang trahedya nga natabo sa ila kabuhi, bilang isa ka maestra, nagatinguha gid si Vicky nga mapadako si Asher. Nga apisar wala nang iya nga papa, hindi sini mabatsyagan ang kakulang sa pag-atipan ukon sa pagpalangga. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.